Mga puso, Declogging operation sa mga barangay sa syudad ng Iloilo, ginahingagaw antes pa magtayuyon ng pag-ulan. Sa Bacolod City naman, rain kag flood barometers ipahamtang sa mga lugar nga masami ginabahaan. Yaring balita nga aton gintutukan. Sa tagsa nga magbubo ang ulan, madasig nagataas ang tubig sa barangay Concepcion City proper. Ang tubig baha suno sa pila ka mga pumuluyo, ang mahigko kag may mga basura nga nagalutaw. Mag-ulan din sir, along ginadiri puno-puno tapos ang tubig kong gagwa lutak. Gaitom gid siya balalaway laway tapos delikado sang kabataan. Muna. Iko-iko. Damo basurang galutaw. Ang barangay Concepcion ang isa sa mga barangay sa syudad nga natumod sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mga flood-prone area. Rason niya kay nasangaga, nagpatigayon sang declogging activities sang Iloilo City Engineers Office sa lugar. Priority kay na tapos may ara man sa nga mga barangays nga gasulat ang mga barangay kapital nga i-declare sila. So ginatagaan naman sa attention. Natumod nga rason man sang City Engineers Office sa paglalasang baha sa pila ka mga areas, amo ang mga basura nga ginahaboy sa drainage. Gani panawagan nila sa mga pumuluyo nga mangin responsable sa pag-aboy sang basura. Mag-declogging ang makita mo sa sulod sa pagkuot sang declogging. Puro tanan mga plastic. Permi ginapanchinding ang ogsaran ko, tinluan ko. May aragin tao nga bata, tigulang sa lawayon. Ara na ginang basura nga haboy pagid siya, haboy pagid siya kalsada kay may. Problema man ang pagbinaha sa badamong lugar sa Bacolod City. Gani sa barangay Singkang Airport, ginpahamtang ang anom ka CCTV camera sa kilid sang suba. Ini ang gamiton sa monitoring sang posible pagbaha sa syudad. Magabutang man sang rain kag flood barometer sa mga lugar sa syudad nga masami ginabaha. May ara kami coding system nga kung maglabot sa amo sina ng voluntary evacuation kag kung maglabot sa amo na ang level sa kurit forced evacuation. Magluwas nga makabulig sa tion sang baha, ang CCTV camera ang makabulig mantap na sang kinawatay sa tion sang kalamidad. Sample kung may madulaan sa amon, pwede namon mapakadto sa barangay kag mapariwain. Para kay Kenneth, mas importante kuno nga mag-evacuate gilayon kung nagataas na ang tubig sa ila lugar. Bastante ang kabuhi na maluwas na. Ginahulat naman niya masuguran ng dredging operation sa mga suba sa syudad. Kim Salinas, Western Visayas.